Paginom sang makaulubog nga ilimnon sa pampubliko nga lugar ang ginpahanugutan na base sa ginpagwa ang Executive Order 137-A sang lokal nga panguluhan. Naganubo na ang kaso sang COVID-19 sa syudad sang Iloilo. Sa listahan sang Iloilo City Government sang Nobyembre 13, may 127 ka mga active cases ang syudad, kag sang Nobyembre 17, naka-record manini sang 4 lamang ka daily average case. Rason nga pila sa mga bar sa syudad ang liwat nga nagbukas. Base sa ginpagwa nga Executive Order 137-A sang lokal nga panguluhan, ginapanugutan na ang paginom sa makahulubong nga ilimnon sa pampubliko nga lugar para sa mga fully vaccinated nga individual. Nagpagwa si Mayor Jerry Peña sa bagong nga iyo kung sa diin, ginlift na niya ang liquor ban sa aton syudad. Sugod-subong nga adlaw, pwede na kita makaserve sa makahulubog nga ilimnon sa aton nga mga bars. Base man sa ginamyandahan nga executive order, pahanugutan lamang ang mga restaurant o kon mga resto bars sang 50% indoor capacity kag 70% outdoor capacity. Apang ginadumilian ang pagserbe sa makahulubog nga ilimnon sa mga menor de edad. Hindi po silingon nga ginlift na naton, magpinagusto na kita. Hindi kita mag-overexcite gid no sa aton enjoyment sa pag-inom sa makahulubog nga ilimnon. Una, may mga pagsulundan ini. Sa aton nga mga establishment, dapat fully vaccinated lang ang pwede naton ma-serve. So ini siya nga pagsulundan, stricto nga pag-monitor sang aton compliance team, sang aton PSTMO, kag sang aton nga PNP. Tagagabi may deployment kita. Otherwise, base magbalik kita naman sa aton nga mga sitwasyon kung sa diin why ginaalaw ang pag-operate sa aton nga mga restaurant bar. Bisan ginalugan na ang pila ka mga pagsulundan sa syudad, hindi malikawan nga ara sa gihapon ng pamahog sang COVID-19 virus. Gani magapadayon ang strikto nga pagpatuman sang health protocol, kaangay na lang sa pagsuksok sang face mask, paghugas sang kamot, kag physical distancing. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Pangbatos ng Iloilo City para sa Hari ng Pilipinas nga si Kevin Escopel, preparado na. Maalam kag may panindugan, ini ang pila lang sa mga karakteres sang isa ka Ilonggo. Apisar nga yara sa gihapon ang pamahog sang COVID-19 virus, wala ini nakapugong sa pambato sang Iloilo City para sa Hari ng Pilipinas, nga isa ka empleyado sang aircraft company, 23 anyos nga si Kevin Escopel. Suki na sa mga male pageant si Escopel, apang suno sa iya, mas nangin challenging kag excited na ini sa panibag-o naman nga kompetisyon nga iya pagaintrahan. Nagpasalamat man ini sa all-out nga suporta sa mga Ilonggo fans. Sa tanan kong mga supporters nga mga Ilonggo, first of all, very overwhelming gid ang ilang nga ginapakita ang support starting from the month of July until now December that I'm going to fly to Manila by the 30th. Ginadala ko gid siya perme ang support sang aton nga government and also sa mga Ilonggos natin through online and also physical support. So thank you so much gid kay it makes me even more motivated and willing to do well in this competition. Ginpakigbahin man ni Escopel nga nangin mabudlay ang iya nangin preparasyon para sa Hari ng Pilipinas, maghalin sa physical, mental kag sa iya nga question and answer portion. Apang naga-focus gid ini kag dedikado nga makakuha sang titulo para sa syudad sang Iloilo. You really have to be prepared physically, mentally, and socially. And on my case, I really worked hard when it comes to my weight loss because last year I gained so much weight because ng pandemic. And also subong, I'm trying to do my very best when it comes to my speaking skills and at the same time on how the way I present myself. Subong pa lang nagahinyo na sang suporta sa mga Ilonggo fans si Escopel. Well, to all the Ilonggos, please keep supporting me on my journey to the crown for Hari ng Pilipinas 2021 to be held this December 3 to December 11 in Isabela Convention Center. So I will do my best to represent you Ilonggos and also the whole city of Iloilo as I am aiming to win one of the crowns of Hari ng Pilipinas. Si Escopel ang magapaindis-indis, kaupod ang iban pa nga mga representante gikan sa nagkalain-lain nga probinsya kag syudad sa pungsod Pilipinas. Sa palaabuton nga Disyembre 3, tubtob 11, ini ang pagahiwaton sa Isabela Convention Center. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.